Tsokolate. Sa naibaluan nga natukod ang ini nga pangkalibutanon nga selebrasyon agod dumdumon ang una nga pag-abot sang tsokolate o kon una ini nga gin-introduce sa Europa sadtong 1550. Wala labot no sa nga subong nga adlaw mayara man iban pagid nga mga Chocolate Day celebrations. Ti subong nga ginaselebrar naton ang World Chocolate Day pero mayara pagid sang naglain-lain nga selebrasyon para sa paghatag sang pagpupugay no sa tsokolate. Wow. Mayara sang National Chocolate Day kada October 28 dito sa may Estados Unidos kag mayara man sang International Chocolate Day sa Setyembre 13. Kag sa pungsod Ghana, yara ang Chocolate Day kada February 14 kada Pebrero 14 no ti February 14 is Valentine's Day ti bakal gid ining mga chocolate kung February 14 kay syempre kaupod sang bulak amo ini ang ginahatag sang mga lalaki sa ilang pinalangga nga mga babayi dito sa Ghana ya Chocolate Day na nangadaan, understandable na. Sa naibaluan nga ang pungsod Ghana amo ang ginakabig nga the largest producer sang kokwa sa bugos nga kalibutan. Ang kokwa amo inang ginahalinan man sang manamit nga tsokolate. So subong nga adlaw Hulyo 7 tuig 2022 no. July 7 ginaselebrar ang World's Chocolate Day. Magluwas nga daan mga kabombo sa manamit no, matamis nga sabor sang tsokolate. Tinira man ini sa mga benepisyo sa ato no, makapabulig ini sa pag-relieve sang stress bala. Kung na-stress ka, kanaan mo lang kung kaisa tsokolate, solve ka na. Manami man ang chocolate sa mga ano na bala, sa mga mga babayi bala no, nga may menstrual cramps. So, kaya nagabulig na sa pag-relieve some pain. So muna nga itong world history, subong adlaw July 7 ang International Chocolate Day. Antes kita magpadulong sa aton nga exciting part, sa aton nga mayroon na naman kita no, sa letter sender sini nga hapon. Maayong hapon dira sa mga naga-monitor man dito sa Maya Valenzuela City. No, sa ating nga Facebook Live, tuman sa Banwa, sang Pulupandan. No, ating nga exciting part, no, ang bago na naman nga istorya, bago na naman nga eksperyensya, bago na naman nga mga lessons nga aton makuha nagikan sa aton nga kabombo nga tagpadala sang aton nga letter sini nga hapon. Pero antes sinabasi ka mo mga kabombo no, mayara ka mo dira sang inyo kaugalingon nga mga stories, kaugalingon nga mga experiences. Pwede nyo gid na mapakigbahin sa aton nga programa ang kahapon lamang. Kay kanami gid bala no nga ang inyo nga mga ginaagyan sa kabuhi, ang inyo nga mga testimonies no, ma-share naton sa iban nga tawo. Amo na gani sa ginambala naton no, kung kaisa hindi naton maintindihan ang mga pagpanghangkat nga ato nagkakaagyan. Pero later on, ma-realize naton nga kung malampuasan ta na ini, it is a very strong testimony kung paano nangin matutom ang Ginoo, kung paano ka nagpadayon, kag magamit man ini no bilang pagpanghangkat, bilang encouragement sa iban nga tawo nga nagakinahanglan. Pinaagi naman ang abi sa atong programa ang kahapon lamang.
So pwede gid kamo makapadala sa inyong nga mga mensahe, sa inyong mga stories, or gusto nyo mga sang advice no ti ginabasa gina no ni Bombo Jazz de Jesus Madrigal ang inyong ginapadala nga mga mensahe. Mag-send lang kamo sang message sa atong official Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod. Pwede man kamo makapadulong diri sa istasyon kung gusto nyo literal gid nga sulat may ara gid la handwritten letter gid bala no ti mas gina-cherish mo na ganin naton, pwede nyo man diri mapadala sa istasyon sang Bombo Radyo Bacolod kay pagabasahon ina ni Bombo Jazz de Jesus Madrigal. So ang aton nga tagbadala sang aton nga sulat sini nga hapon no, nagpakilala lamang kay Paul, 25 anyos, sang Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ang sulat ni Paul, no, 25 years old, very young pa gani no, sa Barangay Mandalagan, Bacolod City, ang iya ginsuguran sa mga tinaga nga Dear Miss Jai. Dear Miss Jai, maayong hapon sa imo Miss Jai re kag sa tanan nga mga listeners sang Bombo Radyo. Tawaga lamang ako kay Paul, I'm 25 years old. Ari kami diri nagapuyo sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Miss Jai, humalin nga naguntat ako sa akon pag-eskwela sang third year college ako, nangita na ako sang trabaho. Kag bangod man sang akon nga trabaho, madamo na ako sang may nakilala nga mga babayi nga naging friends ko. Kay sang high school, do wala gid ako bala sang time no, kay working student ako Miss Jai. It's very normal naman lang kay Paul no, nga makaangkon sa mga friends nga mga babayi kay sa ato nga generation sa karon normal naman lang na yan no, nga makipag-abyan ka or mangin mag-abyanay no ang opposite sex. Isang una ya ka very strict gito sang panahon niya nga years ago bala no, nga kung kaisa hindi gid pwede gani magustoryahan na ang babayi kag lalaki. Tining si Paul no, kadamo naman siya sa mga naging friends, especially sa karon nga nagatrabaho na siya. Working student ining si Paul no, actually believe kita na bala sa mga estudyante no nga naga paniguha agod nga makapadayon sa pag-eskwela. Amo na gani may mga scholarship programs, aside dira may mga programa bala nga mga eskwelahan kaangay abis ang pagiging working student, pag-offer sang working student no sa mga estudyante bala. Agod nga makapadayon sila sa pag-eskwela, apisar abi nga medyo ginakulang sila no sa ilang tuition fee, tibayaran nila ya sang ilang serbisyo ang ilang pag-eskwela. And being a working student is very hard no mga kabombo. Guys, kuila ka pala nga daan gani, kadamo ka na sang stress kung kaisa sa imong mga subjects. How much more kung hindi lang naamo ang imong responsibilidad, kay may responsibilidad ka pa nga iban sa eskwelahan, kay nagatrabaho ka pa. Yung kaisa, lain-lain naman na gina-assign ang mga working student, may ara sa library, may ara sa registrar, no? May mga opisina na sila, gina-designate sila bala, no? Pero wala nang manami, kung working student ka, kay damo ka bala, nagkakakilala ang mga estudyante, mga maestro man. So, amo na believe gid kita sa mga working student kay apisarya sang kapikaduhon, apisar sang kakulang financially, pero nagapangita gid sa inisyatibo agud makapadayon sa pag-eskwela kag makagraduate. Padayon tang sulat no ni Paul hambalyat ugaling Bombo Jai, ito nag-working student ako no, ugaling kaysa nagtaliwan si Papa. Wala man sang trabaho si Mama, ti naguntat ako sa pagtrabaho Miss Jai. Pero kung may chance ta ni iya Miss Jai, padayunon ko ang akon nga pagtuon.
Pero susubong, nagatrabaho ako sa isa ka department store. Sakto ginano, if we have the chance, especially nga Dan Paul, third year ka na, isa na lang gid ka tuig. Graduate ka na, may bachelor's degree ka na. As much as possible, gusto man kuntani ni Paul, no, nga magpadayon sa pag-eskwela. Ko mag-stop ka, subong you can always continue man siguro next year, no. Galing kay bangod sa pila ka mga circumstansya, napatay ang iyang nga papa, kinahanglan niya nga magtrabaho anay for now, no. Pero kung gaan siya sang tsansa, syempre gusto niya padayon na niya pagtuon, 1 year na lang adaan. Ang mas damo, gidya sang opportunity, no, sa trabaho kung mayara kita sang bachelor's degree. Sa edad ko subong nga 25 anyos, Miss Jai, wala pagid ako sang girlfriend. 25 years old is very young pa, no? Kadamo pa man sa mga single nga mga 25 years old. May mga iban bala ng mga kabombong nga ka-pressure na sa amo sini nga edad. Pero kung tulukon ta, we have a lot of years ahead of us pa man, no? Especially sa mga yara sa mid-20s. So si Sir Paul, wala pa siya sang girlfriend sa edad nga 25. Pero Miss Jai, nagsulat ako bangod pangayuan ko sang laygay kay may naluyagan ako karon nga babayi. Manghod sang upod ko sa trabaho. Pag-ibig, magali si Paul, no, kaya type niya ang manghod sang iya nga upod sa trabaho nga babae. Ang upod ko sa obra Miss Jai, tawgon ta lamang kay Benji. Ining si Benji, amo ini ang magulang sang crush ni Paul. Ang bali naluyag na siya kuno, so sang babae nga naluyagan ni Paul. Si Benji mabuot kag nangin na suod kami nga mag-abyan, Miss Jai. Perme niya ako ginadala sa ilang nga balay, kaya kag diri niya ginpakilala sa iyang nga manghod nga babayi nga si Suan. Si Paul, no, friend niya si Benji. Si Benji, manghod niya si Suan. Ining si Paul, naluyag kay Suan. Si Suan Bombojay, tubo-tubo ko, pareho kami sa edad. So though comfortable ako sa iya, no, kay makarelate kami bala sa mga butang man, kaya parehos kami 25 anyos. So Miss Jai, for the very first time, nakabatyag ako sang pinasahi nga feelings na love at first sight ako kay Suan. Naka-experience man kamo sina mga kabombo sang love at first sight nga ginatawag. Arang una mo pa lang nga pagtulok sa iya, una pa lang nga pag-laid sa imong nga eye sa iya, nagkuba-kuba ng imong nga dughan. Nga do kagwapo ni si Iyahaw, do kagwapa ni sa Iyahaw. Kanami isang iya nga mata, kanami isang iya nga smile. Tapos dito pala nakambal ka na nga, I think he's the one, I think she's the one, no? Do amo na masami ang love at first sight nga ginatawag bala ng mga kabombo. Although physical attraction siya, pero may ara sang do something sa imo sulod no nga gakabatyagan mga tuman gikakusog nga hambal gani nila na bala, no, may slow mo moment na kuno. Naka-experience mga kamo sina sa ginatawag nga slow mo moment. Arang ga slow motion bala pag una mo nga pagkita sa iya, do feeling mo umiikot ang iyong mundo. Na naga-slow mo ang palibot. Tapos naga-blurred ang iban, ang palibot. Siya lang ang klaro. Do ka ngayon, abala sa camera, abala sa option, abala sa camera, sa karon sa mga cellphone, portrait, abala ang option, kung di ilang nakafocus, amo lang na iya ang klaro, tapos ang the rest blurred. Sa totoo nga kabuhi, kung nagakatabo, may na, kung na love at first sight ka, kay ang palibot mo, hindi mo na makitaan, siya lang gid. Da lang gid nakaset ang imong mata sa iya. Ti ining kilala ta, ining letter sender ta, si Paul,
na love at first sight siya sa manghod sang iya abyan nga si Benji nga amo si Suan. Miss Jai sa tagsa kapag lipas sang inadlaw, nagadako ang akon nga luyag kay Suan. So aside siguro sa na love at first sight siya kay Suan, nagwapahan siya kay Suan, amo man na masami bi ang una-una gid physical attraction. The more nga nagkakilala ni Paul ining manghod sang iabyan ining si Suan, mas nagaka-fall na gid siya kay probably bangod sa iyang character, bangod sa iyang mga charm. So nasaling tanagani kay ina ang aton nga charm niya hindi lang nasa aton nga physical beauty. Although hambalgan inila ang physical beauty amo nang makapa-attract sa isa ka tawo, pero ang aton nga character, ang aton nga ang aton nga tagipusoon, amo ina ang pa-stay pagid sa ila. Na-capture gid ni Suan hindi lang ang mata ni Paul kundi ang iya tagipusoon. Kaya as the days go by, nagaka-fall na nagadako na gid ang luyag sang aton nga letter sender kay Suan. Makadto lang ako si Paul sa balay ni Benji, makadto siya sa balay sang iyang abyan kuno abi mga musta si abyan matambay. Galiyang matay, galiya to nagatulo kay Suan. No mga para-paraan For sure hindi lang na si Sir Paul ang makarelate Mga kabombo ka mo siguro makarelate man sina nga mabakal-bakal ka kuno abi sa Tiangge. Kay gali kay crush nyo nagabaligya, mga amo na lang mga para-paraan. Tining si Paul nang kaisa amo na ang iyang mga ginhimo agod man nga makitaan niya ining si Suan. Same age lang sila nga daan nga duha, makarelate sila sa isa kag isa, kag the more niya nga nagkakakilala ining babayi, mas nagaka-fall na gid siya. Ang problema ko sa karon Miss Jai, nahuya ako magpangaluyag sa iya. Bangod, manghod siya sang akon nga friend. Mo inigali ang rason kung nga nagpadala sang sulat si Sir Paul E nahuya siya, although naluyag siya, crush siya ining si Suan. Nahuya siya mga luyag, kaya syempre abyan niya ang magulang sini nga amo si Benji. Isa man siguro sa ginakabalakan ni Sir Paul basi bala hindi vote sa iya ang abyan niya or basi mangin magkaroon sang konflikto sa tunga nila ni Benji kay naluyag siya sa manghod. Amal Sir Paul, Miss Jai, ang akon nga buhaton, kay na in love na gid ako sa karon, sa younger sister sang akon nga friend. Please give me some advice. Ang tagpadala, si Paul, 25 anyos, sang Barangay Mandalagan, Bacolod City. Cute man lang bala sang aton nga letter sender. Kaya he's very young, and he is in love. Ang magana nila young and in love. Amo ning mga stage sang aton nga kabuhi nga ara kita sa peak sang aton nga youth, We are young and we are in love. Tiining si Paul, he is young and he is in love sa younger sister man sang iya nga friend nga amo si Suan. Nagaduha-duha siya kung ano ang iya nga himuon, nagaduha-duha siya kung ipurso yan ni Ayhan ining batyago niya kay Suan kay friend ko ang iya nga magulang. Suod ko gid nga abyan. So ano ko ang iya nga himuon. Actually
Sir Paul, no, sa imo nga situation. Mahambal ko na gani nga edge mo na gani nga mo sinangabutang nga friend mo ang magulang sang imo nga crush. May iban dira gani iya nga hanggang tingin lang gid ya kay crush ya, may iban dira gani iya nga wala gid connection kay crush. Nagahulat-hulat lang magsuli ang kalibutan agod nga magkilalanay sila sang ilang nga crush. Ikaw yang may ara ka na sang connection, no? Ang imo nga ang imo pa nga best friend, ang imo pa nga suod nga abyan. And I really think it is really an advantage gid Paul, no, nga at least kilala ka na sang iyang magulang, kilala mo naman siya, kilala mo naman ang iyang magulang, at least may connection ka bala, no? Kay syempre mag-utod na sila ining si Benji kag si Suan, ti nakahibalo nagdungan sila bala dako, no? Ti nakahibalo naman ining si Benji sa mga characteristics ni Suan. Kaning subong wala paguro kabalo si Benji nga may hidden desire kagali, may hidden crush kagali siya nga manghod. So ang first step dira, Paul, kung sure ka na gid sa imong nga balatyagon kay Suan, kung gusto mo gid siya nga i-pursue, baka gid dayon nun ko ginay pangaluyagan ko ni siya kay nagkakakita ko ang akon nga future sa iya. Amo gid man na, di ba, mga kabombo, dapat, no, kung mag-pursue kita sa isa ka relationship, hindi lang bangod nga feeling ko okay ni siya. Syempre, if we pursue a relationship, dapat we have our future in mind, no? May tsansa kami ni nga mangin mag-asawa, although syempre hindi nato mabalaan kung kamo na gid man madayonan sa ulihi, pero arab lang dating with marriage in mind. Arang kung kami magdayunay, ti okay gid kay seryoso ko ni sa iya, no? So, kung sure ka na gid, Paul, sang imo nga balatyagon kay Suan, the first thing, of course, nga imo nga himuon is may istorya kasi iya nga magulang, no? Antes ka anay mag-istorya kay Suan. Especially nga hambal mo na, suod ka mo nga abyan. Mas manami na gani bala, at least makapangayo ka sang advice man bala sa kay Benji sa magulang ni Suan kung ano ang manami nga himuon sa pagpursue sa iya. Kag isa pa, Paul, no, for me sa point of view ni Benji, no, mas manami ana siya kung sa iya ka anay una mag-agi bala, sa iya ka maguna pabalo nga dumay nagkakabatsaga nagig kuya sa manghod mo. Pangaluyagan ko na yung imo nga manghod, mga ganon. Sang sa magrekta ka to siguro kay Suan, no? Tapos makibot na lang si Benji nga, hala, kamo na gali? Gapangaluyag ka gali sa manghod ko? Although mahambal, nga hindi ka man oblige kung tani nga mag-una gid kay Benji, pero sa part ni Benji, kung makibot lang siya bala nga best friend ka mo, tapos makibot lang siya nga, hala, gapangaluyag ka na sa manghod ko, wala ko kabalo, I think he will really feel betrayed, no? To think nga manghod yan na, kagsuod ya ka nga abyan. So mas manami gid, no, nga at least maagi ka anay kay Benji, no, mapasimple ka lang dabi anay pamangkot sa iya kag istorya mo gid ya kay Benji ya nga seryoso ko migo sa akon nga balatyagon sa imo nga manghod, kag for sure best friend ka mo, tikilala niya man ka, nakahibalo man siya sa imo nga mga good character, no, abyan niya ka. So, kung makita niya man lang nga seryoso ka, nagapaninguha ka, matarong ka nga lalaki, for sure, no, you will have his support. So, mo ginauna gid mag-take courage kagid, Paul, no, nga ipahibalo gid sa imo nga suod nga abyan sa kay Benji nga nagakaluyag na gid ko sa imo nga manghod, ka gusto ko siya i-pursue, no, kay paagi dira iya dugin respeto mo man bala ang pamilya man sang imo naluyagan. Kag makapangayo ka pa sang advice, no, makapangayo ka pa sang abiso nagikan kay Benji kung ano ang imo nga pagahimuon, kung ano ining mga naluyagan ay hanman
ni Suan, ano ning pwede ko mahatag sa iya. Nami ginabala ko mga luyag ka, may backer ka. Hindi ka pa utod sang imo nga crush mo backer. Ang ambal mo ang imo reason is nahuya ka lang gid. Bangod nga manghod siya sa imo nga friend, ti ang kahuya ya, ma-overcome ta na. Kay kung panugutan naton nga ang kahuya, magpabilin lang sa aton, hindi naton pag i-overcome, di wala gid kita sang dangatan sa kabuhi. Hindi gid madayon ang inyo love story, ang inyo possible love story ni Suan kung pasangdon mo ang imo nga kahuya. So magprangka ka sa iya nga magulang, no. Magprangka ka sa iya nga magulang nga naluyag ka sa iya nga manghod. Hag ipatpat mo sa iya nga seryoso ko sa imo nga manghod, no. Hindi ko siya pagsakiton, no? Maayo ang akon nga intensyon sa iya. Kag nambal mo na nga friend ka mo, di ba? Kilala niya man ka. At least pag nakuha mo ng approval sa iya nga magulang, the best na ginaiya kay may backer ka na, no. Damo ka na makuhaan sa background information, no. Buligan niya pa ka na pakaluyag abi sa iya nga manghod. Welcome na welcome ka pa sa ilang nga balay kay friend ka na nga daan sa iya nga magulang. Ti dapat mo siguro anay i-overcome ining friend mo nga si Benji, no. Then after dira, kung okay na, ti pwede ka na makasugod pangaluyag sa iya nga manghod nga si Suan. At least ya smooth bala, no, ang proseso nga ginatawag. Kay respeto naman lang sa inyo pag-abyanay nga at least nga friend ka mo, best friends ka mo. Ti kung best friends ka mo, di ba, kung may naluyagan ka, ginastorya mo na gani sa best friends mo, mas hindi ya pa nakilala, mas hindi ya na manghod. How much more kung manghod ya, di ba? Ti ara ya do respeto naman lang, di ba, sa inyo pag-abyanay kag sa iya man bilang magulang sang imo nga naluyagan. So ipabalo mo gid una best sa kay Benji. Kung okay na ti ara na dira ka na pursue, no, sa iya nga manghod kay Suan. Ti ara ya ibang usapan na iya magpangaluyag ka na ya sa iya nga manghod, no. Ay at least ya okay na ang sa side sang iya nga magulang. Ti dira ya sa manghod, ti imo na diskarte kung paano makuha ang iya tagipusoon, kung paano makuha ang iya nga matamis na oo. Dito ka nami malang sang imo nga ginapangayuan sang imo nga story or sang imo nga ano no nga problem kay mahambal naton nga do ka ano lang bala no, do ka light lang bala, no. Pero kung ang nagagugmabi nga daan nga lalaki do naganerbyuso kuno mo ano, gakakulbaan sila sa mga butang man, especially sa pagpursue na. May iban pagidya gani ya Paul ya, no, nga you and me against the world pagidya ang ilang set up sa pagpalanggaanay ti area. Very advantageous gani sa imo sitwasyon, hindi mo ni pag-take negatively, no. Very advantageous gani sa imo kay abyan mo ang magulang sang imo nga naluyagan. Kaisa depende naman lang na sa panulok naton sa sitwasyon, no, kung paano naton tulukon ang isa ka sitwasyon, if you will take it negatively or if you will take it as an opportunity. So, area more of an opportunity ini Paul sa imo, no. Mas madasig, mas mahapos ka gani nga makapangaluyag sa iya kay abiyan mo ang iya magulang, may connection ka na. So, muna ako nga maabiso, no. You take courage, ipaagi mo sa insakto nga proseso, ipaibalo mo gid sa kay Benji. Una best nga may plano ka nga pangaluyagan, may plano ka nga ipursu ang iya nga manghod nga si Suan. Ipakita mo nga sincero kagid, no, maayo ang imo nga intensyon sa iya. Kay kung makitaan mo lang na sang imo nga abyan, di ba, for sure he will support you. Kung makitaan niya nga para man sa kayuhan sang iya nga manghod. At least hindi na lang kamo mag-best friend, so no, mangin in-laws na kamo in the future kung kamo gano'n magdayunay ni Suan. So kabay pa
nga nakabulig sa imo ang aton nga abiso, Paul, no? Hindi mo pag-take negatively ang mo sini nga situation. It is a very positive situation, no? Advantageous ini sa imo. Kinahanglan mo lang gid mag-take courage, no? Kinahanglan mo lang gid mangisog. Kay syempre ang pagpalangga kinahanglan man asang kaisog, no? Love is a risk gani ang ginatawag nila. Madamo nga salamat sa aton nga letter sender, si Paul, 25 anyos, sang Barangay Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 58 minutos ang nakaligad sa tak na alas 2 ang hapon. Antes kita magtakop mga kabombono, diri kita sa aton nga words of wisdom from the Holy Bible. Ang aton nga words of wisdom, no, ang aton pagakuhaon sa Psalm 18 verses 1 to 3. Hambal sang Psalm 18 verses 1 to 3, I will love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer. My God, my strength, in whom I will trust. My shield and the horn of my salvation, my stronghold. I will call upon the Lord, who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. Kanami bala i-series, no, ang Book of Psalm kay ginsulat ini no ni kalabanan dire ginsulat ni King David. No, kag dire makitaan mo gid sa Psalm bala kung ano ka-dependent si David, no, sa Ginoo. Kung ano siya ka-in love sa Ginoo, kag kung ano siya ka-dependent sa Ginoo. Especially sa mga tion bala nga ginalaga si David sang iya nga mga kontra, wala siya sang iban nga makaduan, wala siya sang iban nga mga madalaganan. Sa Ginoo siya nagadalagan. No? Ginasulat yang iya nga mga hingyo sa Ginoo. Hambal ni sang Psalm 18:1-3, hambal niya, I will love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress. Kag hindi lang si David dire makarelate, no. Kita gid mga kabombo, ang aton nga Ginoo amo ang aton nga kusog, amo ang aton nga fortress, no, ang aton nga hiding place, amo ang aton nga kanlungan, bala ginatawag, no. Aside dira ang aton nga Ginoo amo man ang aton nga deliverer. Amo ang nagasalbar sa aton nga mga circumstansya kag mga sitwasyon na kinahanglan naton sang bulig. Ginluwas ni tagani nagikan sa kasalanan, no, 2,000 years ago paagi sa pagpalansang sa cross. How much more, no, nga sa aton nga mga sitwasyon sa karon nga when we feel really helpless, when we feel really hopeless, no, we can always call upon the Lord. Kay ang Ginoo nagapamati gid kag handa gid willing gid, no, nga magluwas sa aton, nagikan sa aton mga enemies, nagikan sa kung ano man ang aton nga mga ginaagyan, nagikan sa aton nga mga hindi maayo nga mga sitwasyon. Sometimes when we feel alone, when we feel so hopeless, no, we can always have hope balagi hapon, no. Kay na paramdamon ta nga hindi tayo nag-iisa. Ang kaysa nagaka-feel helpless man lang ta kag hopeless, ta kay kalipatan ta nga may Ginoo gali. Pero sometimes kinahanglan ta man i-remind gid ang aton nga self nga God is just there, He is just one call away, and He is really strong, He is greater than our circumstances. Kung kaisa kulang lang kita sa pagtuo, abit ta nagkaka-over familiarity na lang na bala ginatawag nga o kabalo ka si Lord, pero kung i-embrace na bala, makibot na lang kita kisa sa pamaagi man ginhimo sang Ginoo agud nga masolusyonan man ang aton nga mga ginaagyan. Kag bangod nga amo na ang aton nga Ginoo, bangod He is always there to help us. No, He is worthy of our praise. Okay, so nagatawag lang kita sa Ginoo kung may kinanglan kita, kung may problema kita, no? Pero in good times, no, we should also talk to God. We should also not forget to thank Him and praise Him, not just for what He has done, but because man of who He is, no?
kita mawadaan sang paglaom, no? Kapag tuwa mga kabombo, kay we can always put our trust in the Lord. Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa tak na alas 3 ang hapon. Ginakulabos na kita sa oras mga kabombo, no? Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sining hapon. Sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. Magasunod naman ang aton matahom nga mga drama. Ini ang inyo temporaryong anangin alagad sa kahanginan si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang